Nagpaandam ang Department of Energy nga hindi man gilayon magnubo ang presyo sang produktong petrolyo. Ini apesar mag-abot ang adlaw nga maghagan-haga na ang giyera sa Middle East kag bisan nga dalayon ang abuksan sang Iran ang Strait of Hormuz. Suno kay Energy Secretary Sharon Garin, nakatuga sang permanent damage sa power asset sa Middle East ang giyera, gani nga wala pa sang kasiguraduhan sa supply sang langis halin sa among nga rehiyon. Pahayag pa sang Tiglikom, binulan tubtub tinuig antas makaayo ang naguba nga mga fuel site ukon ang pagtukod sang bago nga energy network. Bangod sini, malawig man ang tion nga mataas ang presyo sang gatong. Sa data sang Energy Department, 98% sang crude oil imports ng Pilipinas ay nagahalin sa Middle East, samtang 2% naman ang nagahalin sa mga kaiping nga pungsod sa Asia. Halos 97% sang imports ng liquefied o liquid petroleum products kaangay sa diesel, gasolina kag kerosene ang halin sa Asian countries, apang ini nga suppliers halin sa Asia nagasaligman sa krudo nga halin sa Middle East agod nga makaproduce sang petroleum products. Sa Pilipinas, isa lamang ang refinery nga ginapanagyan kag gina-operate sang Petron Corporation nga nagasupply sang 1/3 sang national fuel demand.